Bombo Business News. Ginpanubo sa Civil Aeronautics Board o CONCOB ang fuel surcharge level para sa mga flight diri sa Pilipinas amuman sa luwas ang pungsod para sa naunang 15 ka adlaw sa Mayo. Sa abiso sa COB ginset ang fuel surcharge sa level 18 sa May 1 to 15 nga mas manubo sa level 19 sa Abril 16 tubtob 30. Sa idalom sang level 18 yari ang ibayad sa mga pasahero sa mga flight 593 pesos tubtob sa 1,734 pesos para ina sa domestic flights depende sa kalayon sang flight. Samtang sa international flights naman halin sa Pilipinas, yara ang fuel surcharge sa 1,958 tubtob sa 14,561 pesos. Ang fuel surcharge kabombo among optional fee nga lain pagid sa base fare. Ginasakot ini sang airline sa mga pasahero agad nga maka-recover sa ilang gastos sa jet fuel. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Sa labing unang ation sa maragtas ng Pilipinas, nagsarurot ang balor sa Philippine peso sa 61 peso level batok sa US dollar. Sandig sa data sa Bankers Association of the Philippines, nagtakop ang trading kahapon nga 61 pesos and 30 centavos. Sa liwat, 61 pesos and 30 centavos ang baylos ng piso kontra dolyar. Ginalantaw nga mas magalalaman ang inflation sa Pilipinas nga gina-forecast na nga daan sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga mag-average sa 6.3% subong nga tuig. Sa iban pa nga reference rate nga ginbasa natin sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Ang Hong Kong dollar baylos na 7 pesos and 74 centavos. Sa piyak nga bayan ang Singapore dollar 47 pesos and 64 centavos. Ang Saudi Riyal may baylo nga 16 pesos and 18 centavos. Ang euro baylos na 71 pesos and 14 centavos. Sa liwat ginbasa ini sa trading kahapon sang hapon, maga-resume ang transaksyon subong aga.